pagpanglakaton sang simbahan. Kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Mayong aga syudad sang Roxas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Ang aton nga paghatag sang katahuran sa 16 ka kabanwahanan sa probinsya sang Capiz kag subong man sa 47 ka kabarangayan sa syudad sang Roxas. 71 ka mga parokya kag mga mission stations ka nagabug-os sang Arkidiocese sang Capiz. Mga nanarisari nga mga commissions and institutions sang Archdiocese of Capiz. Sa ngalan sang atong pinalanggang Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico, upod ang aton mga kaparian sa 71 ka mga parokya kag mga mission stations kag sa nanarisari nga mga assignment sa eskwelahan man, sa mga komisyon sang Arkidiocese o kon sa iban pa. Ang amon nga pagpaabot sang amon nga pagpanamyaw sa subong nga aga Monday edisyon sang aton programa Simbahan nga nagapanglakaton. Kaupod sa bugos nga puwersa sang Spirit FM Roxas, upod sa akon partner technical subong nga aga Alagada Benny Dalida. Mangin kaupod nyo sa isa ka oras nga pala tuntunan subong aga Monday edisyon Father Mark Granflor. Maulanon nga gabi diri sa amon sa Roxas City kag sa iban nga mga kabanwahanan naton sa probinsya sang Capiz. Ginatamyaw man naton ang aton mga suki nga tagpalamati sa nanarisari nga establishmento komersyal o kon mga private offices, government or private institutions. Yadayan nga morning sa aton tanan. Nawuluya, lawas ang mga munog eskwela siguro ni kay bilog nga adlaw nga pagulan-ula, bilog nga gabi nga pagulan-ulan kaga hasta ganin subong nagatulo-tulo sa gihapon no ti maiwat ang mga kadto sa eskwelahan kapin pa kun daw natuyo kanami tulog. Nami tulog ko nagaulan-ulan. Pero di nato magkalimtan sa itong mga kabataan, sa itong mga estudyante, ang edukasyon, manambal sa mga ginikanan, no? Edukasyon ang hindi makawat o kung hindi makuha nga manggad kay bilin sa aton mga ginikanan. Gani tinguha sa gihapon tinguha Japon sa pagbasa sang Facebook kag sang MacBook ang aton yung mga estudyante, no? So munog exam na sa iba ng mga eskwelahan, no? Munog midterm exams na.
Katol naman ni Bagol sa kanikanan yung pagbayad sa mga balayran sa eskwelahan. Tandaan ko sa kuna, no payment, no exam. Kagahapon sa gipatigayon nga Angelo sa St. Peter's Square panawagan sa aton Santo Papa Pope Leo XIV ang peace and solidarity. Ang pagpangamuyo para sa pagidait kag pagpakig-unong o kon pagpakigbahin sa isa kag isa. Labi nagiging dumduman niya ang dako nga hitabo diri sa aton sa Pilipinas ang linog 6.9 magnitude nga linog didto sa Cebu kag napangamuyuan ang aton nga mga kauturan nga nangin biktima, mga nagtaliwan and of course ang mga survivors nga subong nagasuprer sa gihapon sang tuman nga kabudlayan. Kagahapon sa aton nga mga misa, we had a special collection call for help or call for donation para sa aton mga kauturan nga nangin biktima, nangin mga survivors ining 6.9 magnitude nga linog nga natabo sang September 30 katapusan nga adlaw sang Setyembre. Damo sa nagkalamatay, mas damo pa sa gihapon subong ang nagapangabudlay. Pero sa pihak sa pagpanawagan naton sang bulig para sa aton mga kauturan nga naigo sang 6.9 magnitude nga linog. Di naman pagkalimtan naton neighbor nga province, probinsya sang Masbate nga ukay man ni Upong. Asa sa subong nag-rehab man sila, nagapatigayon man sa pagbalik sa ilang normal nga pagpangabuhi. Although madamo sa atong mga kauturan wala na gid mga kabalayan. Hindi naton masiling nga ikomparar nga mas kinanglanon ang bulig dito sa Cebu, komparar diri sa Masbate, palareho man lang sila nga naagyan sang sining kalamidad. Pero kisa makasiling kita kung bagyo gani may warning pa ya, may pila pa ka oras nga pag hambal sa imo nga kinanglan mo na mag-evacuate, kinanglan mo na magpanghimos. Pero kung linog gani linog kasubong sa linog kag sunog ang gisa wala gid warning, direkta gid diretso na, hindi ka nakapreparar. Tayo tong naga-basketball, lingaw-lingaw man to tanay sila sa bulo basketball. Daganan pa sila to sa building to nga ilang aging basketballan. Araman may beauty pageant, nagsalaset man sila. Mga kauturan, lualigmat kita sa mga nanarisari nga mga nagakalatabo sa aton nga panahon sa subong. Panawagan sa gihapon naton that we have to take care of our environment because ang mga kalamidad ngayon nagakalatabo tungod sang aton man nga kung kaisa patuyang patuyang nga paggamit, paghimo, wala pagatipan kag pagtatap sang aton nga dunang manggad. Panawagan sa aton Santo Papa hindi lamang sa pagpangamuyo, hindi lamang sa pagpangamuyo sa pagidait, but we should be one with the persons nga suprer sang tuman nga pag-antos sa subong nga panahon. Gani ang panawagan sa aton di lamang pangadian naton silang panawagan sa aton ti magtanay, magbulig, maghatag sang aton nga pagbulig. Ang Commission on Social Action o CONCAPIS Search Diocesan Social Action Center Caritas Capiz amoy niyang nakatagna nga komisyon ng kapatigayon sa tipon sang bulig sang aton nga mga kauturan para sa labing nagakinahanglan. Gani ang panawagan kagahapon. We had our second collection. We have our call for donation. Ang pinakamahapos ginabaton naton nga ipadala naton sa Cebu o kon padala man naton posible nga may padala man kita sa Masbate
ang mahupos ang maghatag sa aton financial help. Kadi sa kagahapon sa wala nakasimba o kon pamatsyag mo daw kulang-kulang ang imo nga ginhatag sa second collection o donation. Bukas ang mga opisina sa aton mga parokya, mga mission stations, mga eskwelahan dira no basi may mga misa kita honoring our call for help, not only the call of the Holy Father but at the same time panawagan sa aton mismo amay sang Archdiocese sang Capiz. Panawagan ni Monsignor Vic sa aton to help the Archdiocese of Cebu and the Diocese of Masbate. Nambal naton bala alay kapwa ti ginang ebanghelyo na tama gid no sinong akon kapwa. Sinong akon isig katawo. Di balikan nato na karon no sugpunan naton ina nga pagpamalandong kung sino nga aton isig katawo. Kaysa dili na madugay mangin kaupod naton ang aton nga partner sa bungagan no, Brother Gab Toledo. Via phone patch lang ini Kuhaan naton si Brother Gab sang update sang aton mga hilikoton sa pagpadayon sang pilgrimage sang Archdiocese of Capiz ang paglibot sang Jubilee Cross. Nagsugod sang October 1 kag subong adlaw ti ato na sila sa Hamindan. Damo sang mission station kag parokya ang banwa sang Hamindan. If I'm not mistaken, ara na sila sa Lumboy, Hamindan, Capiz. Kuhaan ta si update, ano balan nagkalatabo sa Sapian, sa Bilao, sa Lucero, kag subong sa Lumboy. Ano ang mga nagkalatabo? How did the people accept and welcome the Jubilee Cross? Kag sila man bilang tagaupod sa sining pagpanglakaton palibot sa aton Archdiocese. At the same time, we want to know, no? Ano ang mga actions for charity o kon works of charity ng patigayon sa mga parokya, kon mission stations nga naagyan o kon nakantuan na nila. Brother Gab, good morning para sa imong nga pagpanamyaw. Good morning, mayong agagid no sa tanan naton tagpalamati kag mga tumalanaw sa aton nga via 88.1 Facebook page no. Kag live kita diri karon halin sa Hamindan. Dapat ara ka sa plaza, dala ka nag-live. Lakat-lakat ka sa plaza. Live kita karon. Nagaulan-ulan. Okay lang no, normal man kung magsulay-sulay kado angayan ka. So Brother Gabi mo pagpanamyaw sa aton mga katuran, mga fans nimo nga nag-upod sa aton sa buong adlaw? Good morning sa wala pa man nag-comment no. Good morning sa aton nga mga avid gid nga viewers kag supporters ng aton 88.1, especially sa aton nga programang simbahan nga nagapanglakaton kag palihog gihapon, promote, like, follow kag share sang aton nga radio station diri sa Archdiocese sang Capiz ang 88.1 Spirit FM Rojas. Idugang mo gali ng guro sa imong nga talk no, that we have our official radio station. Ti sa sinang area daw medyo may what-iwat na aton signal. Ti ang bala lang sila nga sa Facebook live streaming na lang sila ka makita nila imong gwapo nga itsura. Oo, gali no. Oo. And then padalaan ka namon sang mga stickers guro ako nanong mga ano diho mga ano ganining tawag sa mga ginapanghatag ni Lagad sa Kuragi no para may Lagad sa Kuragi no nga nagapamangkot kung saan ako mapuli. Ano idlaw siya sa imo, idlaw siya. Okay. So kamusta no? Kamusta sang nagligad dari ka diri sang pagaling ninyo sa Maluklok Norte Visan? Maluklok Norte or Sur? And then you went to the parish of St. Anne no sa Pian. Anong mga update na ton for
pila ka adlaw na ika-4 nga adlaw, Brother Gab. Ginagsugod ang aton nga pilgrimage kung magbisita sa aton Jubilee Cruise 2025 sa atong pagsaulog sa sining Ordinary Jubilee Year of 2025, ang Year of Hope nga may temang Pilgrims of Hope, no? Kag nagsugod kita sa aton pilgrimage sa October 1 dito sa Mary Mother Mercy Mission Station sa Maloklok Norte, Ibisan. Kag manami no ang preparasyon sang aton nga mga kautulan dito sa SDP community. Diin nga may pa-welcome, may pa-saot-saot, may maduago, no? Ang ilang pag-welcome, kag manami ang mga preparasyon kag ang response ang aton nga mga tumulo. Padre, kay madamo man sa mga nagtalambong. Especially sa itong adlaw, wala sing klase kag opisina kay katapos lang sa Bagyo. San Linog, sorry. Linog. Oo. Kag ang aton mga aktibidades, no, alas 3 ginaara na ang arrival and reception sa tan nga parokya. Ginabaton ang cross, no, kag may ara kita sang opening rites. Pagka alas 4 magasugod ang welcome sang aton nga PPC president, no, kag orientation sang team moderator sang aton nga pilgrimage. Walay liwan kundi si Father Josel Beltran. Wow, okay. Dapat no team kami sang amon, pero nagwa by pair kami. By pair na kami doon, no. Ang akong tingog sa ari pa lang, ikalima pa lang ning adlaw ay kaanon, pero kung tingog din, hindi na makaabot December 13. Oo, no, pagkatapos ng orientation magasugod ang catechesis, isa ni ka oras nga talk na hanungod sa jubileo. Kag sa panimuot sang aton nga Senior Arsobispo, gusto niya ipaintiende sa aton mga tumuluo ang nahanungod sang indulhensya plenaria. Oo, kay nababatian ini naton masami sa catechesis sa piyesta sa aton nga katedral kung December 8, pero wala ini naton mapadalman. Kag kung pamangkaton naton mga tumulo wala gid sila may nahangpan nahanungod sa indulhensya plenaria. Okay. Gani no, isa ni ka opportune time maayo ni nga tion nga kagahigayunan nga ma-explain naton sa ilang sa sining tuig sang jubileo, mabaton nila makaagom sila sing grasya sang indulhensya plenaria. No? Kag pagkatapos ng catechesis may ara kita sing pagkonpisar nga ini updan o kung ginasuportahan man sa mga kaparian sang bikaryato, no, sa sinanga parokya. Present ang mga kaparian sang bikaryato ni Saint Catherine of Alexandria diri no sa ilang kabikaryan Hamindan, Mambusaw, ano pagani sila. Hamindan, Mambusaw, muna na ko na Agnaya, dito sa Balit, Curias, Balit, Sapian, Rosero, Sapian, Bilao, Lumboy. Oo, Lumboy. Sige, sila tanan Oo. Then pagka alas 5, no, may ara na magasugod ang Santos nga misa kon opening mass naton. Ang ginapangunahan sang aton nga team moderator si Father Joseph, kag ginaupdan man sa mga pares sang bikaryato. Okay. No, manami kaya ang mga kaparian mismo nagaupod kag nagasuporta sa sining aton programa sang pagbisita sang Jubilee Cross. Kuan mo lihog picture magmisa kamo kag magpakumpisar nga ra mga kaparian kay namunuhan ko si Monsieur Vic Silingconyor ang hambal ni Brother Gab nami kuno kay mga kaparian sa bikaryato nagaupod sa pagpakumpisar kag sa pagmisa naga-celebrate niya babaw mayad. So padali isang ebidensya para makita kung sinong absent. Actually nag-coordinate ako sa mga youth coordinators, no, nga kag sa ilang social communications ministry sa kada parokya nga i-document ang mga nakahanabo umpisa sa pag-abot sang cross asa sa pagtaliwan. Ikaw na nag-coordinate sa sige. Oo, ikaw na sa youth commission o kung sa SOCOM? Concerned citizen. Concerned citizen. Okay. Anonymous ikaw. Oo, anonymous helper. Sige. Oo, nag-coordinate ako sa mga youth. Very positive man lang ilang
nga response. Pero may ara kita si mga upang mano, may mga parokya kita nga wala signal. Kung may mga upong, may mga upang man. Oo, may mga parokya kita nga wala sing signal kag wala gid sang access sa internet. Kag nabudlayan mag-post sang updates no, especially sa diri na sa Hamindan. Gina-remind ko man sila no, pero mabudlayan gid silang iba nag-eskwela pa abi. Okay. Ano bang alam ka mo Starlink? Wala ko kabalo pa din. Sige. Kaya hindi man naman pagpahulam. Sige. Oo, no? Pagkatapos ng misa, syempre... May picture mo, yung na picture, oh? Kag. Sige. Pagkatapos ng misa, no, ara ang lamisa, no? Okay. Kaya ay tinilipon sa pagkaon. Then, after sang panyapon, mag-umpisa na ang prayer vigil. Ini siya ginapangunahan sa aton nga youth ministry, sa aton nga parokya. Kag tub-tub sa maubos na ang tao sa simbahan, no, dira magatapos ang vigil. Kag kung sino ang makasampot sang temprano pa sa aga, sila man ang magapadayon sa vigil. Okay, so diri kita interesado, no, so that's the usual schedule. Kung ano oras ang regular nga misa, kung agati naga-misa, and then nagaupod aton mga laiko. Kag pagkatapos ng misa, dira na magasugod ang charity works in action. Dira kita. So, sa charity works, anong ginhimo dito sa balikan lang naton? Sorry, kidira ako medyo excited eh. Anong ginhimo sa Maluklok? Anong ginhimo sa Sapian, sa Bilao, and other mission stations and parishes? Antes na sila nag-charity works, ginatagan ko sila sang inputs na nungod si mga lawas nun nga buhat sang kaluoy, kag spiritual nga buhat sang kaluoy. Sa aga ina, Brother Gab, kung sa talk mo na nasapon si Dolen sa plenarya? Sa talk, agod nga maintindihan nila kung nga ginahimo nila ining mga buhat sang kaluoy kag kaalwan. Okay. Madama ko ginatag sila nga mga proposals. Wala man sila natak-an magmamati sa imo sa isa ka oras? Wala man, ako lang tingog ang nagabag daw. Okay, sige. No, masami nga mga charity works amo ang paghatag sa pagkaon sa ginagutom. Kag pagpainom sa mga nauhaw. Oo, pero ang nabatian ako no sa ibang nga parokya, for example, ang mga malapit sa jail, ilang apostolate area is ang jail. Magbisita sila sa mga binilanggo. Pero sa Subong, no, sa 5 ka parokya nga naagyan, ang ilang ginhimo perform nga charity works is feeding the hungry and giving drink to the thirsty. Ano man ang ilang ginapakaon, Brother Gab? May mga soup kitchen na tawag, no, may mga hotdog, itlog, fried chicken, masubong sila. Depende sa resources sang sa parokya. Okay. So ano ang dalalang? Balikan ko liwat. Ano ang halimbawa ang sa Bilao, anong ilayang at charity works in action? Ang sa Bilao, luman mo pa. Sa Bilao, nagbisita ang Jubilee Cross dito sa anong to ganing adlaw? October 2. October 3. Biyernes, October 3. Wala pa sila naka-perform that following day because Sabado, no, may schedule ang pari. Okay, damo Sabado. Kag the same man sa Husto Takayama kay Domingo atong adlaw. So gin-reschedule ang ila charity works so diin mangin available ang tanan. Okay. Agod makaupod ang tanan. Okay, sige. So bali karon, so bungari ka mo sa Lumboy na kamo sa kay Father Patrick Advintula. Subong yari na ang cross sa Our Lady of Perpetual Help Mission Station, no, sa pagpanguna ni Father Patrick Advintula diri sa Barangay Lumboy, Hamindan. Kag karon sa hapon igadulong ang cross sa San Sebastian Parish sa Banwa sang Hamindan. Okay. Sa under sa parokya ni Father Ariel Barrio. Oh, so your boss border? Your boss nga, ikaw may kwarto pero si Father Josel wala. Mas marami ang kay Father Josel kwarto no, kay sa resort sila dapat
sa resort sila i-book dapat. Oo, Kaso puli siya. kahapon, Domingo, hindi pwede maka-overnight si Father Josel. Dahil may puli pa mga siya. responsibilidad sa parokya. O sige. So, karon sa hapon, taga Banwa sa Ngamindan, San Sebastian Parish, ang inyong pagsug-alaw sa aton nga Jubilee Cross kag sa aton nga team nga nagaupod sa sini nga pagpanglakaton. So, Brother Gab, ano mga panugyan nimo? Panugyan kag mga siguro for the past days sa October 1 basi may mga kinanglan pang i-improve, kinahanglan pati gayunon, hindi nga sila nga bunggaitan gini nga pagsugalaw sa inyo, pero ano mga essentials nga matahom pagid pamalandungan sa aton mga kauturan sa San Sebastian karon nga magabaton sa inyo? Una na ako nga tagtagan ng sing glimpse no ang aton nga ruta. Okay. Agud nga ma-inform aton nga mga kalagad nga mga ka-best friends ang rutas naton pagpanglakaton no. Subong masulod na sa Hamindan, then buwas sa Hagnaya, tapos after sa Hagnaya masulod na sa Banwa Santa Paz no. Okay. Libuton ang mga mission stations kag parokya nga nasasakupan sang Banwa Santa Paz, then masulod sa Dumalag, pagkatapos sa Dumalag, sa Dumaraw, and then Maayon no. Asa lang kita sa Maayon. Okay. So kasi ni nga mga aktibidades nato no, isa ini ka importante nga bahin sa atong pagtukag kahigayunan kung sa diin mapadalom nato atong pagpamalandong na anungod sang grasya nga ginahatag sang jubileo no. Kaya ang aton nga pilgrimage o konsentro sang peregrinasyon ginbuksan didto sa mga holy doors sa Roma. Sa 4 ka basilika kag ikalima ang pinasahi kung sa diin nakibot ang tanan Sa kay nagbukas Bilangguan. sang holy door si Pope Francis sa Bilangguan. Pwede ka pero kasulod, pero hindi ka pwede kagwa. Oo no. Sa panimuot sa atong anay Santo Papa nga si Pope Francis ginbuksan ang holy door sa Presuan agud ang tanan nga mga tao makaagom sang grasya kag kaluoy sang mahal nga Dios. Gani no, kita bangod sa mga upang kag pagtilaw nga hindi kita makakadto sa Roma, ang aton nga Senior Arsobispo nagtalana sing mga pilgrim churches Na diri okay. sa aton nga archdiocese agud nga makakadto kita ka makabaton kita sang indulhensya. No, ang clarification naton is amo ni sila pilgrim churches, hindi sang holy door. Okay. Kaya ang holy door naton anto sa Roma. Ito sa Roma. Pero, oo, kung pamangkotong nato ng aton nga mga parokyano, naka-pilgrimage sa mga pilgrim churches sa Katedral, sa Santa Monica Parish sa Panay, sa St. Joseph the Worker sa Lotus St. Butod, Rojas. sa St. Thomas de Villanova sa Dao, sa Archdiocesan Shrine and Parish of St. Catherine of Alexandria sa Mambusaw. Tama, Dumalag. tapos lima. Dumalag. Kag St. Martin of Tours sa Dumalag, no? Pilgrim churches. Okay. May mga naka-pilgrimage na, pero ini ang pagbisita sa atong nga Jubilee Cross. Isa na gid ini kikahigayunan nga ang simbahan na mismo nagpalapit, no? Ang Dios na mismo ang nagbisita. Kag wala na kita sang rason nga hindi pa kita makapasakop sa mga edikaton sang aton nga Jubilee Year 2025 nga makabaton sing indulhensya plenarya. Ano kay kung pamangkoton nato itong mga parokyano nga man hindi sila makapigil bangod kay wala may mabantay sang tianggi. Wala sang may mabahog sang baboy. No, ay subong wala na gid sila sang rason nga hindi sila makabahog sang ila baboy kay makabantay sang ila tianggi kay ari na nagakadto na sa mga banwa-banwa. Wala ka isa, Brother Gab, nga nagaginaratay ang baboy kay ginaray mo tabi rason. No, ari na ginakadtuan na naton sa banwa-banwa sa mga simbahan kag magasapol ang aton nga Jubilee Cross sa December 13 sa Katedral. Gani samtang naton mga kaalagad kag mga ka-best friends, no, sakdagon naton magsuporta kita kag magpasakop sa sining aton nga mga hilikoton. Kay ini siya isa ka spirituhanon nga pagpanglakaton, hindi isang higya-higya kon excursion, no. Ini siya isa ka kay sa pagpanibag-o sa atong kaugalingon kag sa atong relasyon sa Dios kag sa isig katawo. Okay. So ano ang nagasira ba lang simbahan kay kung mga bal kita may vigil sa gabi, may pagpangadi isang Santo Rosario kag may tisay prayer kag vigil. Ano oras gasira?
Hasta bala open, hasta maaga, hasta sa misa, Brother Gab? Diri sa Hamindano, especially kay medyo mabukid-bukid kang madulom-dulom ang mga alagyan, ginasara naton ang simbahan kung wala na sing tawo. Ginahulat man naton no nga maubos ang tawo nagabigil kag ginaantes ginasara. Okay. Pagkaaga ginabuksan sa tulo temprano no kay may nga nagapangagdi na si Santo Rosario. Kag nagabisita na sa cross, especially ang mga nagaulubra sa mga munisipyo, mga sa eskwelahan, kag sa mga ibang nga opisina nagakadto sila sa kung aga kag nagabalik na sila sa pagkahapon dayon. Ano ang imong observation, spiritual observation sa pagbaton sa cross, pagpakig upod sa aton mga kauturan sa sining schedule sa pagbisita sa Jubilee Cross? How do you, in a way, no, sa imong reflection, anong nakita mo sa aton mga kauturan? Una-una, importante ang catechesis agud mahangpan nila kung ano atong ginahimo. Pag kung nga ginahimo inato no. After sang catechesis makita nakon ang mga tawo nga nagadulugok sa pagkumpisar. Okay. Bangod kay isa ini sa mga kondisyon kung para mabato naton ang indulhensya plenaria. Ikaduha, manami ang ilang response kay ginpaintindi sa ila ang catechesis na hanungod sa indulhensya plenaria. Kag hindi na lain sa ila ini nga tinaga hindi no mas napadalman pag nila nga ining pagbaton ang indulhensya plenaria hindi isang magic. Okay. No. Ang indulhensya hindi isang shortcut. Kag ang indulhensya wala aton ginabakal. Na mas nahangpan na nila. Kag ikatatlo, nanamian sila nga makita nga ang ilang mga kaparian nga sa sising bikaryato no nagasuporta nagaugyon kag sila man mismo nagapanguna atong mga kaparian sa pagdulong sugat sa aton nga krus. So muna lang ang mga importante, tatlo ka importante, pinaka-importante nga mga observation nga ako nakita sa sulod sang anom ka adlaw. Okay, so anom ka adlaw. Pila pa 65 days to go. Kag hasta sanong imo duty dira kag pagabuslan ka ni Brother Ted? Akong duty tub lang 15. October 15. Tapos mabulos si Brother Ted si another 15 days. Mabulos si Brother Ted no. Oo. Tapos may break tungod pista minatay. Oo, kay basic nung kalagon kami sa mga minatay hambal ni Father Joseph. Kagabi ara ako sa nagkatok pa sa palasyo no kay nagdulong sang sermon nga nag-check sa mga importante nga mga bagay dira sa palasyo pero balik man sa Hamindan. Tani na kara ko nagapon sa Mindan. Alas 10 ang gabi. Ay mga alas 5 na ganin ako da. Oo. Okay, sang nagligad pang misa namon wala kami banghilyo. Oo. Mayo lang gani kay na-preparar ni alagad ana ang akon nga iPad so ginguyod ako ginyod ako to ni Brother Ted para magbasa sa ebanghelyo sa kapistahan ni Saint Luigi Scrosophi ang patron sang aton nga Sisters of Divine Providence pero ang aton misa dito anticipated mass sang Sabado okay ba na natigayon man na Brother Ted, Brother Gab. So sa imo na lang ko na panugyan kag greetings antes kanamon ano ni? Bayaan. Antes kanamon hindi kalain man antes kanamon patyon. Antes ang aton niya mga pahibalo anong imong greetings kag last mga panugyan mo siguro. Amo to Padre ako nga panugyan no wala ko sa greetings na pero greetings naton good morning sa aton nga mga sharers and viewers si Virgin Bunda, Tita Bibing, good morning Father Mark, Brother Gab and God bless us all. Good morning. Sige. Good morning dira sa inyo sa Sitio Sablayan, Barangay Lomboy. Kay Tito Bongbong kag kay Tita Nelly. Gahulat na to kuno si mo ang kwan ang
Alimango kag native nga manok. Si Nate Bithaw na ospital daw. Si Tambukikoy na ospital kani pakadiida basigin sa nagbigan to tinalolag na to. Ang sa mga native nga manok no, ikaw ako lang ang napapasa diri sa halin sang day 1 native nga manok asa subong. Nambalanta ikaw nga putson mo. Kay kami wala gid kami. Si Alagad Beno nagapanuktok gid sa glaso. Balaan Bless naman. us, O Lord. Oo. Bless us, O Lord. Na siya hindi sa kabalo sang kwan, sang Angel of God. Angel of God. Toda Ben, hindi ka kabalo sang Angel of God. Bless us, O Lord. Ay, so, tinguan namon makalusot mga bidera na balas padaraye, tinguan namon makalusot dera. Oo, actually busy sila subong din nagapreparar no kay sa pag-abot sa atong cross. Sige. Anyway, good morning kay Annalyn Acosta. Ma'am Annalyn, good morning. Father Great, okay, baby girl ka rin diri at titi sa Acosta family. Matnog tapos na Ma'am Annalyn ang tuig sa October 16 makadto siya dada sa mamahaw. Manog tapos na Ma'am Annalyn ang tuig no, pero wag pagit kami katilaw sa baby girl ka rin diri. Pwede man no, amat-amat nimo dito dulong. Hindi dapat ara ka kay ikaw nagambal nga makaon nga dito. Idol sa station na kay pa early Pasko. Ako magdulong si Ma'am Annalyn ng mga kita mga Christmas party kita nga daan. Sige, basta ari ka dire kay dapat kompleto. Oo, katapusan kay Ramil Barrientos. Good morning, Father Mark. Taga Mambusaw na. Of course, good morning man. Good morning dire sa San Sebastian Parish na nag-accommodate sa akon kag sa kay nanay kay Bing Coron Toledo nga nagpamati sa radyo kay magasto ko no sa data. Ipotod ang wifi sa balay kay isa naman lang sa nagradyo lang siya kay wala ka man di makita yung tsura. Yeah. Oo. So maging nga salamat Brother Gab kag regards dira kay Father Aye. We'll try to be there this afternoon sugyaw man kita dara kag makita naman ang kita mo ang tsura ni Lagad sa Kuragi. Nga naidlaw sa imo. Sige, madam, ugig nga salamat no. 88.1 Spirit FM Rojas. Mayong aga ka, God bless Pilipinas. Oras sa Spirit FM Rojas, alas 8:46 sa aga. Damo nga salamat Brother Gab sa imong pag-update sa amon sa pagpanglakaton sang Jubilee Cross. Danunduman ko pambalyang do na taka na siya magkaon manok nagpilo dila ko ba. Tunduman ko sa una, Lagad Ben, magkadto ko na sa sa Banwa sa Mindan. Andra ko nagapanyaga sa barangay Mulit. Ang kapitan sa to si Barangay Captain Ronnie Verde. May time to ginakigan ko ni nanay niya. Kaya wala ko kunuga hambal nga ko dito ko makaon. Siling ko, hindi man ko diya magkaon. Sa Banwa mo ko makaon. Siling niya, magkadto ka dere kakaon sa amon. Ang iya nasawayan, kaya wala ko nagambal nga daan, ayawan sila lagsanay sang manok. Sang uli, ang ginobra ni nanay ni Kapitan, nagpadakop na lang manok kag ginabutang sa kulungan. Kaya wala orasan ang pagkadto ni Padre Mark. Kinabuksan na lang ang kulungan kung magabot ako kag ihawon ang manok. Diramang ko kainom tuba alas 1:30 sang hapon. Tuba kag papisik nga manok sa dinto pangabuan ko na agkagay. Puwerte ka tamis. Ay basta in-offer si mo, mahuya ka man balang balibaran. Manok pa nga papisik ang upod.
Singko nami, tama ka nami do mga lapit ko mo ang isa kapitsel. Pagtindog ko, singko do galibot ang kalibutan. May pilapil pa kong agyan pakadto sa lakyan. Tama ka nami isang kabuhi sa uma. That was the time, no? 2013, mga 2014 or 15 na to sang ongoing ang shelter recovery construction sa Banwa sa Mindan sa anom ka barangay nga ginpatigayunan naton dira sang aton nga proyekto sa Caritas Italiana with Capiz Archdiocese and Social Action Center. Nunduman ko pa ni bay nga mga barangay. Mulit, Agdibakaw, Baybayi, Pangabuan, Agkagay, Agambulong. Nagpat ko pa, anom. Good morning dara sa mga taga Mindan kay Caproni, no, dati nga barangay captain. Kay Mama Mia nga SB member na subong. Kay Dang Pagi. Hidlaw man ta sa Mindan ba? Ati ko, anta karon na kung ligwa kita di karon no mabisita. Totoo lagadaan, mapod ka. Di mga kauturan mga kalagad kang mga best friend mo tong update ni Brother Grab sa takatahom, no? Ang pagsugalaw sang tawo and then pag-explikar sang natawag na tong indulhensya plenaria. Pagpakumpisar sa aton mga kaparian and then the celebration of the Holy Eucharist o ng Santos nga Misa. Nakapamati sila sa katikesis, nakakumpisar, nakapangamuyo para sa intensyon sa Santo Papa, nakasimba, nakakalawat, kompletos ricados. Baton ang indulhensya plenaria. Then the reminder that in our celebration sang ining jubilee sang paglaom ang aton nga mga gintalana nga mga simbahan bilang aton mga pilgrim churches nga dapat man bisitahan naton. Tikon sa 2nd District ka, malapit ka sa Archdiocesan Shrine and Parish of St. Catherine of Alexandria, Santo Tomas de Vilanova sa Banwasang Dao, kag St. Martin of Tours sa Banwasang Dumalag. Kung diri ka naman sa 1st District, St. Joseph the Worker sa parokya ng sa dito sa President Rojas sa Kulutod-Lutod. Santa Monica Parish sa Banwasang Panay. Kag Immaculate Conception Metropolitan Cathedral diri sa Rojas City. Di mga kalagad ka mga ka-best friends, hindi na ako mag-commercial, no? Ang aton nga panumdom sa aton mga kauturan, ang panawagan sa aton pinalangga nga Santo Papa, not only to pray for those who are suffering, especially those who suffer injustice o suffer against sining mga kalamidad nga nag-aabot sa aton. Di lamang sa pagpagamuyo kundi ang paghatagid sang aton nga bulig sa aton mga kauturan. Tama-tama ang gospel ginasang aga, the Good Samaritan. Ang maayo, no? Ang maayo nga Samariahanon. The Good Samaritan. Kayong kisabi, the Good Samarites na nabalaan ta. Pasensya, sa may mga ngalan nga Maritesa, Doktora Maria Teresa Tan, Gallardo Tan, Doc Marites. Si Doc Tess. Doc, balin ang mga Marites na Doc
Nabatihan ko ni kay Father Erwin Bombay, sabi niya, hindi na uso subong the Good Samaritan, the Good Samarites na. Kung kisagan, hindi pagod, marites na lang. Di ba kalagad ka mga ka-best friends, naging pamangkot siya sang kung man ganito, expert of the law, no? Sang isa kay skriba. Kung paano kuno siya makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kung sa aton pabala, paano bala ako makapalangit? Paano ko bala mabato ng padyas ng Diyos? Tayo sabat ni Jesus ay anong nasulat sa kasulatan, kay expert ka man. Saling niya igugmaon mo ang Diyos labi sa katanan, no? Igugmaon mo ang Diyos, no? Kutob sa ibang masarangan, no? Whole heart, whole soul. Bugos, no? Bugos ngay kasarang tanan. Bugos gid wala gid dawid. Kay ngay kadua, gugmaon mong imo isig katawo subong sang imo pagigugma sa imo kaugalingon. Kisa mambal maupos lang nga mangambal nga inaigugma naton ang Dios, but it's sometimes though hindi nato makita nga inaigugma taton isig katawo Kag may description pang kasunod, kung maangi mo si katawo, subong sang imo pagigugma sa imo kaugalingon. Budlay, iwat, di mga utod, kung ginahimo, guro naton ina, no? Kaya wala man na ginatag sang Diyos sa aton, kung hindi na matahom. Pero mamalundungi bala, kung ginahimo ta siguro, di pagigugma sa aton si katawo, subong sa aton pagigugma sa aton kaugalingon. Tama guro katahom sang kalibutan. Tama guro katahom gidya sang kalibutan. Wala gid siguro sang kabudlayan Wala guro sang pagdinaya. Wala siguro sang pag-ilinaway. Wala guro sang kagarok. Wala siguro sang korupsyon. Wala siguro sang pagdinaya. Wala siguro sang pagpangtapak sa isig katawo. Kinamangkot pa to ang skriba sa niya, sino ako neighbor, sino ako isig katawo. Istoryahan siya sang storya sang nagapanglakaton halin sa Jerusalem pakadto sa Jericho, kagin bantayan, gimbanggaan sa mga buyong, ginkawatan, ginubahan, ginsakit, ginbilin nga daw sa patay. Nagagi si Pader, nagaging pare, nagaging libita daw seminarista, ako daw sa Kristan. Wala sila nag-agi, o kung wala sila nagbulig, dito sa piyak sandalan, nag-agi nga man. Ilagi na panumdom, ilang mga obligasyon. Baling Pader, may misa pa ko to. Basang libita, mga serbi pa ko to. Kaya kung maghawid sila sang dugo o kung palapit sila to sa tawong ginbunal, ginbakol to, they would be considered unclean. Hindi sila to makasulod sa templo kang makahalad sang ilang mga dulot o kung sakripisyo. Because you will be considered unclean. Kinanglan mo pa to clean yourself. No, ambalin natin may misyon pa kami. Bala na ng iba na. Wala ko naton tanawon. Damo man kita sa simbahan. O kaisa nga hindi man kabalo magtanay. Sa ngaton bulig. Gusto naton. Itsura lang naton daga barakang. Pero nga aton paginawi. Hindi man suno sa ginapaabot sang Ginoo sa aton. Bato-bato sa langit. Igoon man tani kita. Panawagan ni sa aton tanan, sa amon mga kaparian, sa mga obispo, no? Kag subong man sa aton tanan nga binunyagan o kon membro sang aton simbahan. Then nagbulig pa sa Mariahanon, foreigner. Nga pagkonsidera sa mga taga-Israel o kung sa Jewish people, sila ang pinili nga tawo sang Dios. Karon nagbulig karon sa tawo to ang Samariahanon pa foreigner nga hambal nila hindi matagaan sang iya nga kaluwasan tungod kay hindi siya pinili nga tawo sang Dios, so do tinampa siya, no?
tong iskriba sa pagambal sa Ginoo sa iyati sa imo abi sino ang maayong ay sigatawos tong atawo way sa kaning hambal ngang Samariahanon sila yang nagbulig sa iya di na mamensyon ay man kontrana isla mo. Ang mga utod na kapahanom domini sa aton ang aton pagkaisig katawo wala na isang pinilian inclusive ini. Wala sang ginapili nga rasa, kolor o kon nasyonalidad. Ang panawagan sa mahal nga Dios sa aton total ini palariho alalangay inclusive wala bilin tanan sulod. Kani kabay pa sa aton nga pagpangabuhi kag sa mga nagapamati sa konsubong nagamala ng puwak ta dire. Pero ka smile Japon. Panamdomon naton ang panawagan sa aton Ginoo. We have one basic thing. Panawagan sa aton Ginoong paghigugma kay dera niya sa sina nga rason gintuga niya kita. Sa sina nga rason ginpalangga niya kita. Ara sa opening prayer kagahapon sa misa natag sang mahal nga Dios aton ang mga grasya bisan pa ang mga bugay kung grasyang wala naton ginapangahasan sa pagpangayo. We never dare to ask pero ginahatag sa gihapon sang mahal nga Dios. Karon kay ikaw, kita, ako, ikaw ginatagaan sa nga grasya do si sin o ka nga do si ka ano to ben? Do si sin o ka nga do hindi makapabatyag ka makahatag makapaambit sang grasya ginatag sang Dios sa imo. Don nami ka na. Kutob na lang diri ang aton pagpangalagad subong aga sa aton programa Simbahan nga nagapanglakaton Monday edition. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas sa ginapangunahan sa aton halangdon nga Arsobispo Most Reverend Victor Bebendico. Sa aton nga partner technical subong aga alagad Benny Dalida. Napasalamatan tang special participation. Special update ni Brother Ray Gabriel Coronado Toledo. Gikan sa Banwasang Hamindan. Nanging kaupod niyo sa pag-alagad sa Ginoo kag sa pagserbisyo sa tawo. Father Mark Granflor, mayong aga sa tanan, kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang Pagia